Sards, ano sud anta? Okay, welcome mga boss madam. In today's video, maluto kita di isang sardinas with patula, papaya, malunggay kaga, sampatan tan isang pinarito nga isda nga marot no. Maduga crispy ginabala kag isaw-saw mo sa imong paborito nga patis, langgaw, pagkatumbal, bawa kanan midtorn naman ang imo ni nga paghamal-hamal kag bangaw-bangaw mo ni pagtakal sa imong sud kag kanon no. Pwede gid sa mainit nga kanon kag sa bakaw. Piyari bala, para dun no.